Bombo Business News. Kabombo, epektibo na subong nga ang panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sunod sa Department of Energy, yari ang price hike subong nga semana. Sa gasolina nagsaka sang 6 pesos and 47 centavos sa kada litro. Sa liwat, gasolina nagsaka sang 6 pesos and 47 centavos sa kada litro. Sa diesel nagsaka 11 pesos and 88 centavos sa kada litro. Sa liwat, diesel nagsaka sang 11 pesos and 88 centavos kada litro. Sa kerosene nagsaka sang 13 pesos and 66 centavos kada litro. Sa liwat, 13 pesos and 66 centavos sa kada litro ang ginsaka sa kerosene. Apesar nga nagtaas naman ang presyo sang gatong, ginpahayag sang Tiglikom sa Department of Energy nga medyo naghina ang pagsaka sang presyo sini sa global market, ipanggid sang nagligad nga mga inadlaw. Padayon man ang panawagan sang Energy Department sa mga kompanya sang langis nga magpatuman sang staggered o kun pahat-pahat o kun utay-utay nga pagpasaka sang presyo. Apang suno naman kay Energy Secretary Garin, may mga kompanya nga hindi makasarang magpatuman sini bangod maapektuhan ang kita, ilabi na nga kada adlaw nagalain-lain ang presyo bangod sa krisis dito sa Middle East. Dugang pa sang Tiglikom, ginapaabot nga magalawig tubtob sa una nga semana sang Mayo ang fuel stock samtang padayon nga nagaabot ang dugang pa nga mga supply diri sa pungsod. Sa aton na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ari na aton nga latest nga reference rate sa liwat gan base ini sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kahapon sang hapon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Magabalik ang transaksyon, subong na nga aga. Ari ng reference rate, 60 pesos and 30 centavos ang baylos ng isa ka US dollar. Sa nasiling na kaina, ini ang panibago nga all-time low. Kaglapaw pa sa naunang all-time low sang nagligad nga adlaw o kung sang nagligad nga semana nga 60 pesos and 10 centavos. Sa pihak nga bahin, 7 pesos and 68 centavos baylos ang Hong Kong dollar, 48 o kun 46 pesos and 90 centavos. Ang baylo naman sang Singapore dollar, 16 pesos and 1 centavo ang baylo sang Saudi Rial, kag 69 pesos and 42 centavos ang baylo sang euro.